Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasan ginanampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 23 na bulan sang Enero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Bilas ang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Bacolod, nagahulat sang opisyal nga mando angot sa adjustment sang edad nga ginatugutan sa Modified General Community Quarantine Area. 3 ka Police Commission officers gin-relieve sa Bacolod City Police Office kag gintagaan sang bag-o nga assignment. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginhalugan na sang gobyerno ang age restrictions sa mga lugar nga napaidalom sa Modified General Community Quarantine. Sa diin, ginatugutan na nga makagwa ang nagaedad na 10 ka tuig tubtob 65 anyos.
suno kay presidential spokesman Harry Roque, maga-epektibo ang age-based restriction sa Pebrero 1 tuig 2021 base man sa desisyon sang National IETF. Sa madumduman 15 tubtob 65 anyos lamang sadto ang inatugutan sa gobyerno nga makagwa. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Interior Undersecretary Martin Dino nga istrikto naman nga i-monitor sang mga opisyal sang barangay kung ginasunod ang health regulations nga ginapatuman. Amo na ini ang ginpalayag ni Lopez ang DTI sa nagligad nga simana nga tun-an kag ayoon nga kon mahimo tugutan makagwa. Ang napulo katuig tubtob 65 anyos agod nga mabatak-batak kag mauli-ulian gawa ang ekonomiya. Ano ang rasyonale sa likod nga ang pagwaon kag tugutan ang napulo katuig pasaka? Bangod kalabanan sang kabataan kag ginikanan, magwa sila kon magkadto sa mga restaurant, magkadto sa mga mall, kag iban pa. Kon upod ang napulo katuig nga kabataan pasaka, posible ang pagpungko mo sa restaurant kung magkaon ka ikumparar nagligad, amay kag iloy lang kag maedad ang magpungko sa mga kalanan. Kung magupod na kabataan 10 anyos pasaka, kadamo sa mga 10 anyos pasaka mga kabataan apo kag iban pa nga magapungko upod sa ginikanan kag kun mamalaklon sila sa mga mall, magkaon sa restaurant kag iban pa, makadugang-dugang ini sang income sang mga negosyo. Gintun-an man ini nagligad nga Disyembre, nakita nga bangod sang restriksyon, bangod sang pagdumili nga makagwa ining nagapag-idaron na pulo katuig pasaka daw medyo hindi amo ang pila ka mga nagakatabo sa mga restaurant, mall kag iban pa. Kulang-kulang bala kag hindi maayo ang income. Ikumparar iya nga kung madala mo ining mga kabataan, dako-dako gawa ang ba-income sa mga restaurant, iban pagid nga mga balaklon sa mga mall. Ining kabataan amo ini mo ang nagaayo baklan sang ginikanan, nagaayo nga magkaon sa diin man nga restaurant kag iban pa. So ambot silingon, dako ang mabulig, milyon posibilidad ang magagwa kag dako ini nga bulig para mabatak naton ang nagsarurot naton nga ekonomiya. Amo ining gitun-an, parabir ini buyan na, natun-an anay maid-id, pero istrikto man nga ipatuman ang mga health protocol. Kay kabudlay gid so amak mo nga tugtan mong kabataan, kinanglan ipasiguro gid tanan nga mga pag-amlig, face mask, face shield, kag iban pa. Ugaling ti sa mga restaurant kung gakaon ka, kakas man nagyapon. Hindi man pwede nga magkaon ka nga may face mask ka, di mo na pagyon karon. Kinalan ukson mo gid, no? So, ulo extra nga paggalong lang. Social distancing ang kinahanglan. Kinahanglan luwas sa gobyerno, luwas sa mga barangay nga gamantay, kinahanglan maghalin man ini sa sulod sang puluyan. Ginikanan gida ang kinahanglan una nga magdisiplina. Kay halin sa puluyan, subong ang ginikanan na ang responsable sa kabataan. Labi na gid ang mga pag-estudyo subong, mga pagtuon ara na sa sulod sa puluyan. So balik nga ginikanan amo ang una nga manunudlo sang ila sini kabataan. Kabay pa pagbukas sining karon paghalog na sang restriksyon, makahatag bulig ini batak sa aton ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta? Sabado subong, kamusta daw maayo-ayo gawa ang aton panahon? May paggulugalom, may pagtulot taliti,
may pagtupa sang ulan. Pero mabatyagan tanan, no? May jutay na nga kapaang mabatyagan, nagliligad portigid ang katugnaw sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero ang pagbulubugnaw sa panahon hasta pa ini sa bulan sang Pebrero, samtang nagakatunaw pa ang yelo sa Siberia, China, kag iban pang lugar. Te medyo makabatsyag pa kita sang mabulubugnaw nga pagguyop sang hangin. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita. Mga presyo sa merkado, ang sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. It's a foggy dawn. Madawang fog action Fred, mabatsagan man diri sa aton subong sa ubos. Kundi kalabanan mga fog mabatsagan sa upper barangay ta, like area sang barangay Granada, Alangilan, subong may mga portion diri sa syudad sa Bacolod. May mga fog action Fred, no? Wutsing ganon may kabatsagid action na Fred sang katugnaw man sining kaagahon. Mayada ang aton sining tiyempo kabay pang mag uro adlaw magapakita man si Haring Adlaw sa piyak sini nga subong nga kaagahon action na Fred kapakita man ang mga kabitunan sa kalangitan natis makitan pa action na Fred. So kaangay sining mga salakyan sa dalanon makitaan man subong nga kagahon ang kalabanan makitaan ta karon ang mga tricycle section na Fred nga ara sa panghigaron nga nagabantay man sang mga pasahero pipila pagid lamang ang mga nagabiyahe nga sa lakin ti pasahe ang nakita naton along downtown na area action na Fred ang nagabiyahe bala going Bata ang iban going man sa Libertad Public Market. May mga pila ka mga displays na along sa side o kung sa kilid abi sa Libertad Public Market. Nagkaamat-amat naman aksyon na Fred sa pagbaligya man no, sa nga ila sining pwedihan ay subong nga adlaw sang Sabado. Subong man nga adlaw sang Sabado aksyon na Fred may pila man ka mga kauturan naton sa sining kaagahon ang nag-aamat-amat naman panglakaton pagkanto sa mga tindahan magapaninda aksyon na Fred. Mayo man gali nga balita tong kagina-aksyon na Fred, no? At least just anyos pwede na sila makagawa. Oo. Sa mga misinterpretar sa aton tagpalamati. Pebrero 1 pa to, ha? Yes, aksyon na Fred, no? At least Pebrero 1, at least mayon ni sa aksyon na Fred, makalagaw naman sa gihapon ining mga kabataan kahit papano sa pila ka halos 10 months, more than 10 months sabi nga nag-aara lang sa sulod sa nga ila sini nga paningmalay nga gusto kong tani magkanto sa mga malls, magkanto abi sa iban like sa mga kalanan, mga fast food chain at pisubong niya sa pag-abot sa Pebrero 1 magkaamat-amat naman sila aksyon na Fred kag makatudlo abi sa ila sini nga giniganan. Edi makadto kita sa J o kung pwede makaon na lang kita sa M. Kahit pa paano aksyon na Fred, mayo ni sa aton sining nga mga Kag kung maginagunoy ang kabataan kag kapuhan niya, pag-abot sa mga mall, mga ginapagkaon mo. Oh, yes. Ti kung may bata ka 3, apo mo 20, ti kundi plus mag-asawa, kundi dako-dako gawang income sang restaurant. Yes, aksyon na Fred, maayo gid ni at least tugang na naman, no? Kay at least na-experience man halos sa kadaman, especially sa mga negosyante nga kahit paano bala aksyon na Fred nga medyo ninit kag jutay abi ang ila sini nga baligya at least subong ya mas maayo pagit kay ang mga kabataan priority pagkaon mo, especially kung mga request sila aksyon na Fred, no? Sa mga ginatawag talaga hamburgers, no? And subong nga kagahon man aksyon na Fred ang pila ka mga street cleaners naton
nagaamat-amat naman pag paninlo along the road, especially nga patrol nagaagi man nagalabay karon sa area man sa nga Burgos, labian taman kaginan dalan sa nga Lupisay na action na Fred nga pilakat natin nga mga kauturan nagaamat-amat pa ng palakaton nga magabiyahe going south kay naglabay kita kagina sa Sambok area. And ang iba na action na Fred ara naman while ang iba ng mga taxi ara skidid nagahulat man sa nga ila sining nga mga gahulat man sa mga posible mangin pasahero man subong kagahon walang iban nga mga street cleaners nagapanilhig man action na Fred no sining nga kagahon pagtulong kita sa area sa nga Burgos public market ti subong niya daw sang Sabado ti nga kalabanan wala ubra ang mga Action Alvin? Yes sir. Ang Central Market, ano oras, Gabre? Normally, ang Central Market of Action na Fred, nag-abrigid na sila yung mga around 5 o'clock sang kagahon. Amo ni ang sa mga tatlo ka mga major markets, una gidyang nagabukas ang Libertad Public Market. Kaya ang kalabanan, sa mga bagsaka na area, temprano pa na nagapamalaklon. Ikaduha nga nagabukas at 4 o'clock. Ginabuksan naman ang aton sining Bacolod City North Public Market o mas kilala nga Burgos Public Market. So mga kapihan sa market ya abierto na. Yes, action na Fred. May mga kapihan na sa Central Market nga abierto na. May portion diri especially kung magalabay ikaw sa kilid bala Dampi sa may Bonifacio. Sa area sa Libertad, may isa diri ang kapihan ang nagabukas temprano pa. Although may ara man action na Fred sa area sa may downtown bala nga going ikaw sa SM, may ari man diri ang mga kapihan nga bukas man para sa aton sining mga kauturan. Dumduman ko sa una sang gagmay pa kita mga alas 5:30 alas 6 ga lakat ng aton ginikanan isa ginabit-bit kita tigaingos kita nga maghapit kay suna may mga ning kokwa pa sa una no kadumdum ka. Yes, action na Fredo, kokwa. Oo, sa una daw muda pa na yan mo. Yes, action na Pagkatapos tao muda pa na ti ginaguyod ka sa ginikanan mo ginaguyod man sila nga magpungko to kadali magkaon da siyang bingka butong ibos puto dumduman ko ginasang una. So, kay amo na sa una action Fred, dumduman ta nga amo ni ang kabigta balay ang the best ipamahaw bala sadto. Ang kokwa o kon tsokolate tawag tada mo. Tsokolate nga may butong, tsokolate nga may bingka, ti amon the best ka pamahaw. Pero may mga lugar sa southern Negros, especially mga Bisayan speaking bala, Cebuano speaking action of Fred. Ang ibang tawag nila da sikwati. Ang kokwa bala na daw mo sa aton diriya sa Bacolod dyan. Ano ganin ang ginabakal da sa kalabanan na makita mo sa Norte, Cebu, magkanto ka sa Cebuano speaking, nang daw ka nanambla nga ginaputos dahon sang saging, ano ganina? The business daw nalipat ko ang tawag na ang kagong abrihan. O kananam, nang idogin lutos, gata bla? Oo. May arapan na yan nga ginputos man aksyon na Fred sa saging ang kamuting kahoy bala nga ginkuha na nila aksyon na Fred, no? May arapan na yang ginpino kaga ginluto ay abaw katab isina aksyon na Fred paborito pag niya sang mga kabataan. Araman aksyon na Fred, yung mga kapihan sang una nga nag-offer man magluwasin ito. Of course, ang paborito man nga tsokolate kag pandesal. Subong idlaw na ko na aksyon na Fred, magkaon man kung kaisa sang pandesal, especially kung kagahon sa mga kapihan. Natimpo na mo niyang pandesal, lagko ya? Oo. Subong niya daw hulin ka lagko na lang. Ani naggamay gid aksyon na Fred, no? Kay sugod sa pagmahal man sang harina ti aga mga panakot sa tinapay nagaamat-amat mahal man ang ginatawag nga pandesal. So ang dako sang unang pandesal subong naggamay naman
dumduman ko pa na action na Fred. Ano, Nutriban no action na Fred, no? Oo. Oo, grabe pa to, barato pa kaayo to, may 25 centavos, may palaman pa ina, amo pag ina ang Nutriban, pero busog na, dara pa lang. Pero subong niya, Nutriban, hindi ka nakakita. Kay ang Nutriban sang una, kung daw walang taon mo, dako nga tinapay nga 25 centavos, pero subong wala yan na. Hindi na uso kay bakal kasubong niya pisong pandesal kagamay na lang aksyon na Fred, no. Subong sini ang patrol nga matamat man kita of course sa pasulod man sa area sang Burgos Public Market to check, no, para sa aton sini nga mga kauturan temprano pa nga magapamalaklon subong adlaw Sabado kinanglanon gid nila para temprano pa action na Fred makabalo kung pila ang presyo karon sa mga isda sa merkado. Previously mahal. Siling ni Banisa Mayo, sundol ko doon, namit man. Oh yes, action na Fred. Ano sundol? Oo. Namit man but anyway, action na Fred, sinis diri sa area sa Burgos sa Public Market, nagaamat-amat naman sila sa pagbukas, no, sangga ila sini nga mga baligya, of course, ang kalabanan kagang available sa karon, ang mga isda nga nakitaan ta sa karon action na Fred, pasulod sa ang bangros, no, gamat-amat naman. It seems nga may damo ta supply subong action na Fred as previous, no, nga may subong may mata naman gani kaga iban pa. Ano available ta pre subong isda? Bulaw-bulaw kag bulaw-bulaw, no. Bulaw-bulaw pilang bulaw-bulaw ta? 200. O 200 ang bulaw-bulaw, medyo mayo subong kumpara mo nagligad 240 subong nagnubo. Lubo na kay daw may isda na mo. Oo. Ano paglabas diri ano nga available ta? Matan oh, pilang matan ta subong pre? 200 man. 200. Uy, medyo mayo ni action na pre as compared mo previously nga ang matan kag bulaw-bulaw tag 240 subong niya medyo nubo siya action na pre, no, 200 na lang. Oh, amo ni isa pa lang sa nakita naton. I-try taman sa iban may lukos man available subong. Lukos nga gagmay pero at least mayo ni siya action na Fred. Si Madam, ma'am tagpila subong ang lukos? 160. 160 action na Fred, lukos ni siya, gagmay ni siya nga saktuhan lang gid, no, kung lutuon mo although makupos pagid niya. Abo nga available 160. Diri kay Junior, maayo man niya, damo man siya subong. May batikuling pa siya nga klase. Pero nang batikuling ta karon preo, namin ang batikuling 200 ang kilo. 200 ang kilo. May nagdubo siya, no? Kumpara nagligad 220. 250 gani. Oo, pero subong 200 na lang. Oh, 200 na lang siya na Fred. May mataan man siya diri kag bulaw-bulaw dagko man ganing bulaw-bulaw man dagko pila? 250. Kagina may bulaw-bulaw nga 200 pero gagmay pero subong dagko nga bulaw-bulaw 50 available subong ning ano ni panit oh nagkapila na 200 man ang panit action na Fred o maning mga available sa yes karon may bilong-bilong first time ko kita liwat ba nagligas way ko kita bilong-bilong subong niya miyara pila subong 200 man ang kilo kung kalabanan Actional Ben, yes, sir. ang bilong-bilong na kalamit sina nga paksyon o kung pamalaan mo kananam. Oo. Makulukid o lang unod eh. O gani man, makulukid o lang unod sini. Kapin pagit kong dagko action na Fred, no? The best pagit niya. Oo, may gasinggit na sa biya-biya, pero ang kalabanan di ang gabaligya. Oo, agaw ang gabaligya? Agaw ang gabaligya. Pila? Tagpilang gabaligya? 1.20 lang. 1.20 manihing kisa kinasinggit niya o kundi kamuya sa baligya namon nga isda ang gabaligya na lang 1.20 action na Fred. Salamat nyo sa panalagko action na Fred may display naman subong aga si Nini ang available ta nga panalagko ni Tangigi pre tagapila Tangigi pre 350 sa gyapon ang Tangigi diri man sa kay Nini action na Fred may panit man siya diri at least 200 dito sa kay kay Junior di subong niya may panit man siya
So far amo ni ang tuloy may ari man diri kay Maymay, available kay Maymay ang tuloy. May pila tuloy May? 100. Tag 100 medyo nagnubuki dya jutay aksyon na Fred 120 ni nagligad. Tiyang marot mo ya? Marot pre, tag pila pre marot? Ang marot tag 200. Tag 200. So kung isumahon tag siya na pre, subong nga gagawin may pagnubugid no sa presyo sang isda as compared previously nga ang tuloy gani 120 subong 100 na lang ang kon ang iban paderya nga nagnubo man aksyon na Fred. So maayo niya sa ato sining nga mga kauturan nga luyag temprano pa magapamalaklon at least may idea na sila pila subong ang presyo sa isda sa Burgos public market. Ang presyo sa isda sa Burgos sa public market at the same time ang observation sa patron ang ginadulong sa inyo sang Sandon Plus Herbal Capsule. Diri sa area sa Burgos Public Market with aksyon na Nixon Tahong ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Bangon ron, Sabado, subong, aber, olo, ehersisyo kamo. Gwa sa ogsaran, pulo panilhig, lampaso sa sulod. Okay, ati pa na ang mga tanom kag mga utanon sa imo ogsaran. Una nga hotong roll call naton karon nga kagahon kay Lito Segundes gamonitor sa Kingdom of dira sa Kingdom of Saudi Arabia, dira ka ara kada subong. Sige. Kay Nining Serbo, kay Milili Oligo, kay Zay Minyas sang Kingdom of Saudi Arabia, kay Edward Estranuba Francisco, nagamonitor siya sa Makati, kay Perla sa Norway. Kamusta ng Norway subong? Atong mga nagkalamatay nga bakunahan, suno sa report daw wala pagimana. Eksakto nga report nga halingid sa bakuna ang ginkamatay sa mga senior citizen. Kay Banisa Mayo, baw, kay na mga alas 12 sang alas 12 sa ugto, below zero ang katugnaw. Purti ba? Na hidlaw sa kuno sang litson ni Action Boy Duran sa iya kadlawan kahapon. Kay Jore Montiliano sang Vista Alegre, kay Joset Magwad de los Reyes, good morning, kay Nini Rodriguez sang Paglaom, kay Jason Alegria sang siyudad sang Cadiz, kay Dideni Juna nya puto manapla kami gihapon ba nami king puto manapla kay Utay Benedicto sang Victorino Heights, aba si Steve Aresha. Steve from Australia with love. Niya kamusta kay Suon Loreda? Mayo siya gapon gwapo gapon. Kay Banisa Mayo, sundol ko no ang iya naluyagan. Mayo man. Kay Rune Sidayon Gordon, kay Pedrito Barrientos, good morning. Kay Mispa Ortiga. Morning sa inyo. Nahauna nga hotong ini sang aton roll call karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Tikang sang panahon, low pressure area na si Plata naman, 280 kilometro nakatungdan sang Iba Sambales, tail end sang frontal system ang nagapikto sa eastern section sang Northern Luzon.
ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang magalumon nga langit kag may lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat. Mahinay, tubtub kasarangan nga hagin ang gikan sa nasidlangan pagkadto sa naaminhan sidlangan ang mabatyagan sa Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro nga may kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Sa aton mga plantador, good morning. Kamustang patubasta? Mahina gid? Aber, gamit kamo karon nga tuig sang unit complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka unit complete fertilizer of di lang sang 2 ka urea. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Bangon-bangon ron, adlaw-adlaw ron. Kay sulusugilanon kita, bulo balita kita, isyo kita, karon nga kaagahon. Ipaidalom sa 2 ka bisis nga rin naman, RT-PCR test ang mga pasahero nga nagikan sa mga pungsod nga may travel restriction. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, una, ipaidalom sa swab testing ang mga pasahero sa pag-abot sa pungsod kag himuon naman ang ikadua nga swab testing sa ikalima nga adlaw sang kwarentina. Ipaidalom na sa karon sa quarantine protocol ang mga Pinoy nga nag-abot sa pungsod bangod sang highly exceptional o kung medical reasons kag mga local diplomats. Ang bag-o nga pulisa ginbase ini sa desisyon sa National Interagency Task
Force. Ulo stricto ate mayo man ini para sa aton ikaayong lawas. Las 4:33 na morning da kay Chris John Valdez, Baladay sang Makati, si Warren Ortiz, si Edward Istanuba Francisco, puso kunong luyag ya. Bao, ako maldita. Ba, sa Hong Kong ini siya, naga-monitor kay Lorito Armas Bidaha, good morning man. Bao, si Runa Rihida Traba, ari siya. Oho, bao, bapa, laway-laway naman siya, ga-monitor siya kuno, samtang galuto sa Balenciana, kakalain, porte ba? Anong okasyon da? Sige, sige. Kay Mario Buenaflor, morning ko no morning man kay Ising Salanga, ba kay Konsyal Ising Salanga. Sige, morning. Sige. Kay Yolanda Alcayaga Galigar, good morning man. Kay Melvin Piñapel, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon arangkada sa pila pagid daton sini ka mga balita karon nga kaagahon porte no ang pila naton ka mga utod subong medyo ga bulubugtaw na kay amat-amat na sila magapadulong sa mga merkado. Ano ang himuon? Siyempre, bakal sang pamahaw karon nga kaagahon. Ano ang luyag nyo nga pamahawon karon nga aga? Para daw medyo maayo-ayo bala ang aton kondisyon. Hindi kita magagad kaon matikaon na, no? Medyo kon Sabado, medyo ulo isda lang kita. Galing hindi malikawan, no? Ang mga utod na ton, sila niya, bakal kamo isda to. Pag abot may baboy, gid. Nya okay, jutay lang ang baboy, isugbahon. Kung isugbahon, ang baboy, luto ka isda, may kabataan, ikaw lang kaon isda, ila baboy, akalain. Tido, kalain man niya nga doga paninghamot ang baboy, nga hindi ka magpudyot, labi na gid kung isugbabla, kung hindi ka mutamot, gid. Tapos mabakit, gaso-aso pa, ginakiyad-kiyad kag ilasaw-saw nila sa sinamakan, nga may kutitot, di ka tulog ka, ba, gatalag, limat nalalaway mo limo jutay lang pulupudyot ka man, ba, pagkabatyag mo na ba, was-was, baboy. Ang baboy sa ibang subong nga probinsya, ginadilian, nga magsulod, pati baboy, ginabalatian, ay, damak, ano na lang niman, ang nagkakatabo, ang tanan-tanan na lang, nga mga kalalatan daw ginapapasan sa aton. Ay, oo. Abe, tingob kita, tangla man kita dito sa ibabaw. Basi lipat kita sa iya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Si Ibon Boucher, good morning. Happy weekend ko no. Sige, areglado. Diri kita anay sa maayong balita. Sabado subong. Pero, ang klinika, sang Life Extension Clinic,
In Standard Time, las 4:38 na. Padayon kita sa pagsabwag pagid sang dugang nga mga balita kag mga impormasyon. Baw, dapat dugay na niyo nga ginarangkada pagkatapos kuno sang gira kontra duga ang kapulisan. May bag-o naman nga gira nga pakig-awayan sa panahon nga ini. Amo ang illegal logging. Dugay na ni. Nagkalakalbo ng amon kagulangan daw bag-o lagi takbugtaw ya. Nga dapat arangkadahon tayo ni. Kung hindi magbaha, wala kag tuo. Hindi kita magbalik sa pagpanglagas sang mga illegal logger. Lagarion mong lagko nga mga kahoy. Nagkalatumbang isa kagatos katuig ng edad sang kahoy. Pagbagyo, kag pagulan tudo. Wala na sang masuyop nga gamot. Ang tanan nga tubig bulhog padalom, baha dire, baha dito, baha sa banwa, baha sa mga syudad. Kay wala na sang dalagko nga mga kahoy inurot pamulod sa mga illegal logger. Tiwari naman nagmando naman si Interior Secretary Eduardo Anyo nga ang bag-o subong nga arangkadahon sang PNP amo ang pagkampanya panglagas sa mga illegal logging. Bangod sining karon wala na untat nga pagbaha ang tanan nga katuntuhan kag kalakasan nga ginhimo nagbalik sa aton. Ang mga illegal logger iya nagmanggad kitaya ang ginbinla nila kita baha. Tiya mo ini ang ginhatag nga instruksyon sa kay PNP Chief General Dibol Sinas nya subong luwas sa gira sa droga ang prioridad karon amo ang paglagas sa mga illegal logger. Suno sa Department of Interior Under Secretary Jonathan Malaya, sila niya ginmanduan ng PNP. Aber, ayaman ninyo, panglagsa ninyo ang mga illegalista. Pwerte, no? Ang ini nga problema, kadugay-dugay nas ni. Amo, gini, ang ginaugtas ang aton mga utod, no? Ang mga, sa unad, numdong kamuda sa ari pa di ang pila ka mga lagko nga mga minahan, ay terrible ho. Sa pabrikaso na, sos, pwerte, kano ang kapadalagan, kano ang kapanglagari, kahoy, sos daw pista ang pabrika, daw syudad, porte ang padayaw, grabe ang pangabuhi. Sos, pagkaalot sang kagulangan, pumuli ang Amerikano sa Amerika, ay nabilin ang pabrika, subong-subo nga banwa. So una, porte. Kaya wala na mong urot na, balo kang pinakabakod kag pinakatigang nga kahoy, ning tais ganibla, kita na ginagya sang tren, diri na sa pungsod Pilipinas makita. Amo ina nga ginayam sa mga foreigner ang aton kagulangan. Kay diri kampyon ang aton mga kahoy. Bira sila, hatag proteksyon, tanan-tanan na lang, sadyado pista perme. Pagkakita nila nga daw medyo namilag-pilag na kahoy, nya babay. Puli kami dito sa amon pungsod, nabilin kita nga nagapanganduhoy. Ang ginbili nila, baha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Dira kay Benjamin Jasper. Morning ko sa bilog nga Bacolod. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Good morning. Si Judge Nap Diamantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO. Kay Dr. Valencia sang Binalbagan. Good morning. Si Toto Raul Alibugas na lumdagaladlad Canada sang Baligya mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo. Kay John Hidalgo sa Manapla. Good morning. Kay Marvin C. Wow. Good morning. Kay Pare Erning Hurilyada. Good morning. Dara kay Pareng Estoy Quirido. Kay Nick Barca. Kay Cano Rivera. Kay James Patalagsa. Kay JC Sindicoda. Kay Munsing Syukon. Kay Joel Peredo. Kay Roger Aguirre. Kay Lore Apurado. Kay Gilbert Carion. Kay Mayor. Kay Yutay Pascua. Kay Lorene Canson. Kay Buni Advincula. Dara kay Bibitan. Good morning lang Kay Engineer Nariel Bantay. Kay Jerome Solinap. Good morning man. Dira kay Steve. Oh, sige. Puso ko ang iyaman na luyagan. Inang sa Cebu bala.
Naputos ina siya sa dahon saging amo na. Nanam gid man mo. Puso na siya gali. Ang buot ko silingon, kananam-nanam na mo. Magkadto ko sa norte. Amo na gidabakal ko, sumsuman it kape. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Okay na kamo da? Plastar kamo anay, relax kamo makadali, balikan ko kamo karon dugay-dugay. Unahon ko lang anay niyo, ang aton obligasyon, ang aton paid program. Standby, balikay pa kita. Ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Radyo, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo.
Action Radio. Padayon Action Radio. Aga pa simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon. Sa aton mga tagpalamati anano ang mga balita isyu nga ato naman pagatalakayon. Uy, kamusta gali ang ginaproponer ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga night market dire sa siyudad sang Bacolod? Maayo man ang night market, no? Ti kalabanan sini nga magapadulong sa mga merkado sa tion sang kagabihon ti mga ginikanan, no? Maayo man ang mga kabataan ti hindi naman na makagwa ko gabi ti maayo man kung hindi ka mo makanegosyo gutok na mga merkado kung adlaw ang iban nga mga negosyante sa gabi naman ladlad sang ilang mga baligya. Pero kung pamatian naton ang executive assistant nga si Erne Pinida sa nagligad nga adlaw titun-an pa ini kuno sang iya sini opisina kay kadamo mo sang mga ginaarangkada subong nga dapat nga tagaan konsiderasyon. May ara kuno nga mga clearing operation mando sang DILG mga regulasyon nga mismo ginapatuman sa gobyerno bangod sa padayon nga problema sa COVID-19. Di ka na mo damo sa problema. Hindi maarapalan ang problema, wala kagtuo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Morning, dira kay Jubal Trinidad. Morning, nagamonitor siya kuno sa Kabangkalan. Taga Kabangkalanda, good morning lang. Kay Emeline Suliba, good morning. Ga-monitor sila sa Mandaluyong. Daligid lang, sa aton mga mangunguma good morning man, pigaw gid ang patubas,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio. Philippine Standard Time, las 5:07 na. Ba si Andrew Juanitis Kadaga gaupod sa aton. Andrew, good morning. Kay Melissa Serna sa Uman, kay Jocelyn Libuon Dispo, kay Jasmine Roldan Rabilio, kay Jubal Trinidad, kay Humalumina. Good morning, man. O standby na ya. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Please standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag
negosyanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag negosyanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa luto sa Loterio Acosta Gare, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid ka kagahon. Tamyaw dira sanday Sani Dalisay, Samuel Palincia, Herman Sasinda Santa Rita, Barangay Ayungon, Tamyaw Gamay Tulusa, Panes. Sige, good morning da. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Morning, Tamyaw ko ni asawa Gina Toribia Panes, kag dira sa Sinda, Barangay Cubay, La Carlota City. Uy, sa atong gali mga kauturan, daw panahon na ini nga magkapi-kapi ka mo. Kung mga pika mo, ang rekomendasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kay Imbong Jocampo da, good morning. Kay Saibelt Yap, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na tagsagid kaaga. Kay Rapi Libran, kay Angela Liarte Gayundato, good morning man. May lang pag-upod-upod kay Imbong Jocampo, tagsa kaaga, upod-upod lang kita, bisan paano kuting-kuting lang kita sa mga balita kag mga isyo. Uy, ginpagwa na sang City Health nga opisina sa syudad sa Bacolod ang COVID-19 registration form. Mayo ini. Ini para sa ginatiganab la nga vaccination program sa palaabuton. Mapisan man ni si Liga ng Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales, no? Ang iya trabaho sa barangay ginatungdan niya gid, no? Sila ni Gonzales hindi pa karon makaumpisa sa pagtrabaho ang ilahanay para sa among programa bangod man sa ila kakulangan sa nagkakaigo nga orientation angot sa guidelines kag parameters bilang basihan sang ila patigayunon nga information and education campaign. Gusto man naglanhulaton tanan nga guidelines pwede nga kabudlay man nga magmato-mato kita ang nga daan na tanan nga porma ni palariho ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. So, ulaton tang guidelines para kapag arangkada sa trabaho, at least sulo siguro na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kay John Villarosa da, good morning lang. Dira kay Merce Mirasol Flores. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa Alas 5:23. This time check is brought to you by Safeguard. May sa barangay 39, inatamyaw ka ni Sonia Baira Sang Rosal Takuling. Uy, sa aton mga utod gali areo, mayo nga panugyan kung may mahikapan ka nga bukol sa lawas. Sang una ini mga bukol ba ning mga
Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 26-32, una nga bula resulta 26 kag 32. Second draw kadua nga bula 15-6, ikadua nga bula resulta 15 kag 6. Third draw ikatatlo nga bula 15-27. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 27. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot 29 milyones 153,623. Ari ang winning combination in any order 41, 27, 7, 26, 44, 42. Resulta sang 645, 41, 27, 7, 26, 44, kag 42. Sa ilo kita, 658 kita. Ang jackpot dako na, 181 milyones 669,709. Kombinasyon in any order, 19, 7, 56, 24, 28, 43. Resulta sang 658, 19, 7, 56, 24, 28, kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Ba, si paring Jerry Hontiveros, nagaupod siya sa aton, karon nga kaagahon. Kay Apple Alvarez Tade, good morning man. Kay Jerry Garde, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kagahon. Okay, steady lang ka muna. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Kay Evelyn Gonzales na good morning, kay John Piadoce, kay Rabia Biloria, kag kay Noel Amar. Dire kita, balita naton sa City Hall, Bacolod nagahulat sang opisyal nga mando angot sa adjustment sang edad nga ginatugutan sa Modified General Community Quarantine Area. Balita City Hall. Detalye sini upon kay Action Art Tayupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ging klaro ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang nga wala pa sa nabaton nga official communication ang syudad angot sa panibagong nga desisyon sang National IATF nga nag-adjust sa edad sang publiko nga ginatugutan sa pagwa sa mga lugar nga napaidalom sa MGCQ. Suno kay ang base sa inisyal nga impormasyon nga ilan nabaton ang ginhimo sang NIATF nga pagtugot sa mga kabataan nga nag-edad humalin sa 10 ka tuig kag sa mga senior citizen nga nag-edad sang 65 anyos ang wala, nagakahulugan nga magpinagusto na ang publiko sa pagwa sa ila puloyan, ilabi na kung wala man lang sang importante nga mga buluhaton kag transaksyon. Dugang paniang, mas labing maayo kung magpabilin nga mangin mahinalungon ang publiko kag padayon nga magakooperar sa panawagan sang lokal nga panguluan sa Bacolod agud malikawan ang posibilidad nga paglaptas sang COVID-19 ilabi na nga mayara pa sa karon sang pamahog sang panibag-o nga variant. Prior sa full opening gid kag wala na restriction ang movement, amat-amaton lang itermini gina-announce sa briefing sang aton DOH no mag-briefing si Undersecretary Vergere. Ginaliwat-liwat yan nga hindi ta pwede golpeada pagustuhan na itadayon tanan-tanan free for all nga maginuwa kita. So amat-amaton ginaamat-amat kakas ang mga restrictions. And at the same time ang limits ang movement sa mga tao amo man na gin-reduce lang anay. So from 15 ginhimo na subong 10. Amat-amat lang ini until nga magpanaog pag ang aton na status into the new normal nga wala na kita bala sang
ng CQ. Wala na kita community quarantine. Kundi mabalik na kita sa new normal. Gradually and safely. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na, kay Ami Agustines Baron, kag kay Alex Buntisa. Good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Time, las 5:39. This time check is brought to you by Uning da kay Eddie Laos, kag kay Babes Ko Olbinario, kay Aida Alunan. Good morning man. Sige, mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
sang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Muning da kay Benji Galvez, sang sitio Alulong, Barangay Buenavista, Himamaylan. Kay Ida Bansola, good morning man. Kay Warlito Malayang Jr., dira kay Noel Amar. O sige Morning lang na sa inyo May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakagahon. Diri kita, balita naton sa porsa sa aton kapulisan. 3 ka-police commission officers gin-relieve sa Bacolod City Police Office kagintagaan bag-o nga assignment. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead.
Action, Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Tatlo ka ba commission officers nga nadistino sa Bacolod City Police Office ang ginrelieve kag gin-assign sa bag-o nila nga pwesto. Una, action, Fred, ginrelieve si Police Lieutenant Gilbert Batilis, hepe sa Police Station number 9, sa diin ini siya ang gindistino dito sa Banwa sa Makato bilang hepe sa Makato Police Station sakop sa probinsya sang Aklan. Si Batilis, action, Fred, ang nagpangalagad masobra 7 ka bulan. Sa diin ini siya ang ginbuslan ni Police Lieutenant Abdon Di Mateo, bago karon nga hepe sa Police Station number 9. Ginrelieve man sa pwesto si Police Lieutenant Colonel Ariel Arteliero bilang Chief Intelligence sa Bacolod City Police Office. Si Arteliero ang gindistino naman bilang Company Commander sang 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga nabasi ang headquarters sa Banwa sang Hiligaran. Si Police Lieutenant Colonel Ariel Arteliero ang ginbuslan ni Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano nga mo man ang Deputy City Director for Operation sang Bacolod City Police Office. Ang ikatatlo nga ginrelieve sa pwesto amo ang hepe sa Police Station number 7 nga si Police Lieutenant Conrado Espino. Si Espino ang nagpangalagad sa sulod man sa masobra 7 ka bulan kag gindistino sa Banwa sang Banga, probinsya sang Aklan bilang hepe sang Banga Police Station. Nagbulos kay Espino bilang hepe sa Police Station number 7 amo si Police Lieutenant Rane Saison. Ginpasalamatan naman ni Espino ang mga barangay ngayon sa Kupam sang siya pa ang hepe sa Police Station number 7. Kag iban pa nga suporta sang iya sini liderato kag iya man ginapaabot nga ipadayon ni Saison ang iya nga maprograma nga wala matapos sa area sa Police Station number 7. Sa mga nakatulong sa atin dito sa police station, yung mga nagpagawa ng patrol po natin, saka yung mga tumulong sa atin dito, at saka kayo yung mga nasa media na laging nakasubaybay sa mga accomplishment na ginagawa ng police station 7. Hindi naman tayo nagpabaya, ginawa natin yung lahat ng kaya natin. Sa imo, sir, successor dyan, magpalit ka sa inyo, ano yung mensahe mo sa kanya? Ganon din naman, magpatuloy lang naman siya sa trabaho ng pagpupulisan. Huwag lang siyang maliligaw din ng landas. Lahat naman tayo gagawa ng paraan para makatulong sa mga kababayan natin dito. Action, Fred, si Police Lieutenant Conrado Espino, outgoing Chief of Police sa Police Station number 7. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na, kay Larry de la Cruz na. Good morning. Ba, si Adya K. Kuno from board member Tinto Bascon. Bye. Kay Buni Pabalinas, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Garagan! Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. This time check is brought to you by Muning da kay Ronald Pirales. Ariho, Evergreen Herbal Capsule. Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Cathy Bear, good morning man. Dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, arestado ining tatlo ka mga persona matapos naktuhan sa mga police operatives. Akto nga nagapatigayon sang illegal nga panahor sa bodega along Purok Boulevard, Barangay 14. Dari sa syudad sa Bacolod, ini mga suspek. Amo sanday Mark Toledo, 18 anyos ang Purok Lirio, Barangay Takuling. Cristobal Prietos, 23 anyos ang Purok Boulevard. Kag ining si Jeffrey Abdo, 31 anyos ang Purok Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport. Sunod diri kay Police Major Jobel Sedel, ini mga suspek caught in the act nga nagahapatigayon sang illegal gambling o kun tumbo bala aksyon na Fred na kumpiskar sa tatlo ka mga suspek ining tatlo ka pisoson serving Q-coin kag 108 pesos serving bet money. Samtang sa police station number 6 naman, ginaresto man ining si Jean Kiyuka, 28 anyos ang St. Francis, Barangay Takuling, diri sa syudad sang Bacolod. Di siya ang ginserbihan sang mandamiento di aresto sa kaso diri nga pagpangawat. Ang warrant of arrest ang ginisyu man ni Judge Walter Surilla sang RTC Branch 45 na pitsahan September 29 of 2016. Report sang patrol ng kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Dira kay Adjaki, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Philippine Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Morning lada kay Liam Dalumpines. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod